Maulanon nga morning sa aton nga magkaaksyon diri sa sulad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang advisory gikan iya sa PDMPD karon na nga agad aton ekspektaron ang maulanon nga tiempo dala sang ginatawag nga ITCZ. Sagin pagwa alas 5:45 karon iya nga Biyernes ang aga. Nga advisory, thunderstorm advisory number 3, may moderate to heavy rain showers with lightning. No? Amo na ang advisory nga may experiensyahan daga epekto ini sa Negros Occidental, particular na Morsia kag Bacolod City. Magalawig ini more or less mga 1 to 2 hours. Pero may ara naman sang latest advisory as of 7:47 a.m. Bali 6 a.m. ni siyang advisory. Ang ITCZ nga nag-epekto sa Mindanao magadala sang maulanon nga tiempo diri sa Bacolod kag Negros sa sulod sang 12 oras. Botang balon ti amo gining ma-expectar naton nga dalagan sang tiempo diri sa Bacolod today nga tupa ang ulan. In fact, may ara no sang advisory gikan iya sa IMT nga ang mga kasubaan gina-monitor na nila no ang mga following areas diri sa Negros Occidental, that includes sa Malugo, Sicaba, Grande, Himugaan, Danao Upper o Danao Upper Talaban, Sipalay and Lower Ilog. No? Ang ini nga mga lugar o kung mga suba, amo ni ang ginamonitor sa karon sa PDMPD bangod sa posible pagtaas sang tubig baha. Medyo halong-halong kita sa itong mga areas, no, bilog gid actually, nga Negros Occidental that includes Bacolod City, more or less ang pinaka-latest karon nga weather advisory mahimo nga ini ang maga-eksperyensya o kung ini nga lugar maka-eksperyensya sang maulanon nga tiempo tubtob sa 12 oras. Halong gid kita ha sa mga nagabiyahe out of town, sa may mga kaladtuan, bisan pa mga buses, kapin pagid ni mga bus kag double tire nga nagabiyahe out of town, medyo halong sa pagmaniho ang mga driver. Lihog lang ha. Medyo kuangid kalmantigid ang pagpadalagan kag precautionary measures. Now, of course, kung nagamaniyo ka sa salakyan, kuangid halong sa disgrasya bangod madanlog ang dalan. Aksyon at tayhupon checking in diri sa Biyernes nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon hotline Mayo 27 kita tuig 2022. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob alas 9:30 karon nga aga. Magkaaksyon naton nga nagamonitor na via Facebook kag YouTube sa online. Good day! Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, kabay pa, mayad lang ang inyo sitwasyon. Tidiri sa aton sa Metro Bacolod, Negros Occidental, kag bilog nga Region 6, malabutan sa aton sinitingog sang broadcast. Good morning and welcome to the show. No, ang aton sinigid nga pag-abi-abi sa inyo mga kaaksyon. Ayos, no, kay at least subong adlaw hodo kuan ang tiempo ta nakabawi kita sang puwerte kapaang kay nagligad nga manginadlaw ang trend kun aga puwerte ang tag-iti sang init. Pagkaudto puwerte man ang kainiton hasta mga alas 3 ang hapon mo. Do hindi magwanta ang kapaang sang temperatura. Pero pagkagabi, puwerte kabugnaw sang tiempo. No? Hasta magkaagahon, iniya expect kita nga mabugnaw gid ang aton temperatura. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iya nga aga diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Si Presidente Rodrigo Duterte ang personal kag private nga pagbiyahe nagbisita diri sa Negros Occidental kahapon. Dira siya sa pamilya Yanson, no, kay Mami Olivia kag iban pagid
nga mga miyembro sang Yanson family. Pero ang mensahe kahapon sang presidente nga nagpadulong diri sa probinsya kay ti kuan iniya mo on a private bala, no? Pribado nga pagpadulong di sang pangulo, pero ang iya commitment kag ginhimo magapadayon siya, no? Magapadayon siya sa pagserbisyo sa mga Negrosanon kag Bacolodnon apisar nga mangin private citizen. Balik sa pagka-private citizen ang Pangulo comes June 30 noontime. Tisilingyara ko gihapon, magapangalagad ako gihapon sa inyo. In fact, kapasalamat si Presidente Digong sa mga taga-Bacolod kag Negros Occidental sa pagsalig nga ginhatag sa iya sini nga administrasyon. Hotline. Ti kabalo ka, bisan pang magatapos ng pangalagan ni Presidente Digong comes June 30, ang incoming President kag Vice President sang Pilipinas, of course, ang Vice President bata niya, no, ang Presidente iya ti kalyado man ni sang Malacañang. Hotline. Pero sa Malacañang ug kun update karon sa incoming President kahapon, actually nagatubang sa media si incoming President Bongbong Marcos ti ang mga pilag ka mga ginatun-an sumong kag palayag sa mga secretaries, mga tiglikom nga gina-expect magapungko iya under Marcos administration. Isa din nga ginatun-an ang posible pagpatong na naman sang dugang nga buwiso o sa pagsulod sang administrasyon ni President Bongbong Marcos. Hotline. Kung isa sang mga ginpromesa sang Duterte administration ang kampanya batok sa illegal nga droga, iniya sa idalom sang Marcos administration, isa sang nangin battle cry o kung isa sa nangin kampanya ni Presidente Marcos, amo ang pagpanubo sa presyo sang balaklon, partikular na bugas, no? Galing kay daw lately ang hambal diri ni incoming President BBM, siling nga tong 20 pesos per kilo nga presyo sa bugas, aspiration malang to Hotline. Kaya aton diri expectation nga hopefully kung ano ang nangin aspiration, kung ano man ang pagkabigsad to ni President incoming President BBM, hopefully may aragid siyang matabo nga pagnubo sa presyo sa balaklon sa merkado, partikular na sa bugas. Hotline. Ang good news o galing kay ti may ara sang mga tiglikom o kon mga ginapaabot kabahin sang cabinet secretaries ni BBM nga subong ang ginalantaw nila ti magbuligid support number 1 sa mga mangunguma. Now, amo nang importante gid actually kay ti din kakita subong ho ang mga mangunguma nga mismo amo ang nagaproducer o nagaproduce sang pagkaon sang palay nga mo ni ang ginagaling kag himuon bugas, ay ang mga mangunguma paya ang wala konsumo kag nagaproblema kon presyo sang bugas sa merkado nga ila ginabakal ang pagambalan. Hotline. Amo na sa upara no sa national ang pilag ka mga dalagko nga mga balita diri sa lokal ang aton sini mangin kabahin sang topiko karon nga aga. Ariho, i-check naton kahapon nagsumpa na ang Team Asenso. Actually do 3 ka councilors nagalakip sa kay Mayor-elect Albi Benitez, ara man si Congressman Greg Gasataya no sa Bacolod City. Hotline. Now, pila ka mga ginbuyan nga statement, good news ni sa mga miyembro katapo sang Team Asenso nga wala yan nagmadinalagon sa eleksyon. Ang isa sang commitment ka ginbuyan ni Mayor-elect Albi Benitez, sila nga hindi ta kamo pagbayaan, di ta kamo pagpabayaan, meaning bangin nga kabahin sila gihapon sang karon nga administration asto kung balahatagan sila posisyon dira sa Bacolod City Government, ina ang aton nga bantayan. Hotline. Pero kahapon isa sa maginbuyan ni Mayor-elect Albi Benitez
amo ini ang prioridad sa idalom sang iya administration nga pagpakayo sang mga merkado. Hotline. Kay para gikunumatagan ilang mga vendors sang ila lokal o kung sang ila sining pagabaligyaan sa mga merkado. Number 2, may plano nga magtukod sang Truth Commission ang Benitez administration nga tutukan ang mga transaksyon sang present administration kag outgoing administration under kay Mayor Bing Leonadia. Hotline. Ang isa pagid nga may ara karon sang statement nga gindabuyan si Mayor-elect Albi Benitez, kundi may ara sang ongoing nga construction sang Bacolod Mascara Coliseum. Oy, siling ni Mayor-elect Albi Benitez, dali lang, yan hindi giman ang prioridad ang Coliseum na siguro imuuntan lang nga mangin sentro sang mangin trade center o sa negosyo bla, commercial center, tingwa sini from Coliseum into commercial center. Hotline. Kay siling niya damo pa na magkatuan magamitan sinat nilang tawunta kung anong matabo sini. Ibaloon tayo na karon na nung stand rin ni Congressman Greg Gasatayang personal niya nga paino-ino. Ang at the end of the day, kabahin ni siya mo sang ginaplano sang Benitez administration. Kag diri sa Negros Occidental, ilakip ko lang ni karon, kay may plano ang provincial government paagi iya sa Provincial Veterinary Office nga magbakal sang equipment nga magka-detect sang bird flu, no? Mayon ni kay at least may kaugalingon kita nga mga equipment diri. Kag Negros Occidental kag sudad sa Bacolod may pagbalik sa double digit nga kaso sang COVID-19. Kabukusan ng detalye ni bantayan sa paday ng pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon Friday edition May 27, 2022. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang anay, kaya rin na sa aton nga linya si Dr. Zipar Gerhard Kailian, may mga advisory, nakita naton kaina ang IMT, no, may advisory diri nga kinanglan medyo mangin mahinalungon kag mangin kuan kita, no, magaligmat kid kay bangod nga gina-expect in 12 hours may ara kita sang maulanon nga tiempo diri sa Negros. Ilangkoy ko na lang ni karona sa kay Dr. Zipar Gerhard Kailian ang party sa pagbalik sa double digits ang cases. So, Bacolod kag Negros Occidental, pero more or less Negros ang aton sentro. Doc, how are you, may ngaga? Salamat gidok, unahon ko lang anay kinakita ko diri bala sa may group chat bala sang PDMPED. May ara tadok nga daw 12 hours gina-expect, no, amo ning latest daw as of 6 AM nga advisory, kag may nabutang dito nga mga suba diri specific areas nga daw ginamonitor kag may advisory ag imo sini office ang pag-asa kag subong manti, of course ara dira included ang sa imo sini cluster, no. Doc, ano ang sitwasyon ta siniman, anong nakita ninyo kung rainfall ang pagambalan pagtupa sang ulan sa bilog nga probinsya sa mga adlaw? Mhm. Mm. Okay.
Okay. So, mag-expect kita gali because of the latest advisory, meaning may tendency nga ining aga may mahimo magapakita pa siya ring adlaw. Mm, mhm. Okay. Mhm. Mhm. Okay. Aha, aha. So at least set up all systems go na or all system go na kag why na problema at least ang preparation taya in case no sa sining rainy season although ara na nagadaan sa template pero mas mayugid nga may update kag pakigangutan ang mga different local CDRRMO. Mm, okay. Aha. Mm. So yes, kabay patani bisan makasulod kay hindi tagin man niya mapunggan, kabay pa hindi lang mabaskog kag makahalalit katulad sa tong ginigo o kon dulot ni Udet. Okay. Okay. Aha. Mm. Yes. Doc, ma-shift lang ko very quickly kay kundi subong gakasubo man kita nga ang nagwa no lately kag advisory kahapon ti balik double digit ang cases for Negros Occidental that includes Bacolod City nag 10 man ang Bacolod kahapon. Now sa incident management team nagligad do at least naka-relax kita kay single digit as a matter of fact purti kanubuos ang active cases naton sa previous weeks. Pero nano ang ginimo subong dok ninyo dira, especially nga ti balik double digit kita kahapon pila dok 19. Isa lang. Okay? Oho. Mm. Mm.
Mm. Okay. Mhm. Aha. Okay. Ah, gani. Kay siling ko daw nag-timing siya nga by June 1, maumpisa naman ang kwan, maumpisa naman ang 5-day work week dira sa Kapitulyo. Tapos, kakasun nga na ng curfew starting June man, siling ko na ano ni siya nga doon nagingagaw ni siya sa mga advisory nga ginpagwa ni Gov nga may plano kitang halugan ng sitwasyon doon nagasunlog maning si COVID ay. Mm. Mhm. Aha. Aha. Yes, Doc. Sige. Anyway, thank you gid no. Ang isa na lang guro isining weekend gina-expect nato no damo gyapon kadto sa mga beaches, mga resort. Why man problema Doc no sa ila paglagaw? Okay. Correct. Mm. Alas 8:34 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang Mamukal Resort, kumusta to? Kay hindi gali pwede itong daan magsulusog. Basing una, kadto ka to, dala ka baboy, kag sulusog bahon, o isda, pwede. Subong, hindi na. No? I-check ta lang na. No? Doc, sorry, ginotod ang linya na ton. Hello, Doc? Nautod? Oh. Yes, sir. Mhm. Mm. Mm. Okay. Aha. Aha. Okay. Mhm.
Sige. Ang mambukal guro to, basin nagbalalik na itong amo ang na-expect to mabalik kay bangon nga why na to sugbahanay kag tanan nga mga measures ginahimo to? Yes, yes. Sige, on that note, Doc, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Action Hotline. Dr. Sipar Gerhard Kailian, actuality atong advisory kaina nga do bilog halos nga adlaw gid ang maulanon nga tiyempo as of 8 a.m. May bago nga advisory nga nabaton si Dr. Sipar Gerhard Kailian, at least daw hindi gid magsigi-sige nga magtayo yun ang tupa sang ulan. Pero ang ako na iya panumdum sa publiko, hindi gid magatag kumpiyansa agod makalikaw sa anuman nga problema. Mag-aligmat, mag-monitor sa Action Radio sang latest nga weather advisory. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner
winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami tinagaman nga amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa paring kuano ara sa gali sa Boracay. Sa Boracay pre doon. Sige, basi kita ay kamo ni Action Rex. Kay may ara siya sang kapatamyaw siya to sa Boracay kuno. O paring turko jongko dali ilang ko puti nga balas da kun maka pauli ka di sa Negros. Action Hotline! Ayos! Sige ang iban karon naman dugadugay nga mga mensahe. By the way, sa mga mahilig bala sa mga basketball enthusiasts, bali subong may hampang Game 5 sa tunga sang Dallas Mavericks kag Golden State Warriors. Tikon bang daog pa rin Golden State, champion na sila sa ila sining division, and then kuha na sila moving on for the finals ng NBA ba o by June. Kumadayon ini by first week sang June siguro, balbalanay na ni Kwan, no? Hampanganay na basketball. Action Hotline! Sige, impunto alas 9 na Action Radio Philippine Standard Time. Kahapon, amutungin muno ko kaina may nagsumpa ng kabahin sang Team Ascenso kag dito kahapon sa Mayor Albi Benitez, the incoming Mayor of Bacolod City. That includes kay Kong Greg Gasataya and daw tatlo ka konsihal sa Bacolod ang nag-attend kag nagpatigayon sa oath-taking ceremony. Ang nagpasumpa silang kapitan sa Margisingkang nga si Cap Rosini Distrito. Now may mga significant tituliwat nga hambal ang incoming mayor sa Bacolod. Pero kita ko to, duwain ito naka-attend kahapon si Councilor Al Victor Espino. Sa din siya masumpa man. O, basi mangimbitar pa ni siya sa aton nga ma-witness sa iya pagsumpa o sa iya oath-taking.
Online sa hotline. Joining us over the phone is Councilor Al Victor Espino. Councilor, idol may ngaga. Mayong aga, idol ko Action Art, and of course, sa tanan natin nga tagpalamati, labi na sa mga suki, tag-imo nga programa nga taga-Bacolod, mayong aga sinyo. Sir, why ka to kapon ka attend? Bali separate ang the rest sa mga members ng Asenso ng taking ceremony no ya? Well, Action Art, kahapon nga adlaw na was a ceremonial take oath of office ni Mayor-elect. No? He is now considered as Mayor-elect Albi Benitez. Overwhelmingly nagadaog siya kung naligat sa piniliay, and that nag-take oath siya dito sa Atubangan, sa punong barangay sa Sindang Airport, kay punong barangay Rosini Distrito, upod sa kay Congressman Greg kagkatapo sang Team Asenso Councilors katatlo kabilog. No? Ako and the rest of the councilors na wala pa, tapos na kami na-proclaim na kitaya sang COMELEC. Ako yan magpasumpa man ako dito kay Kapitan Radney Carmona. So tapos na kami dito sa ceremonial taking oath ni Mayor-elect Albi Benitez, Congressman Greg, and the councilors. No? So ang mga konsyal nga wala dito, wala sa payan, 8 ang nagdaog sa idalom sang Team ABB. Ang wala dito, it is of no consequence Action Art. Tapos naman ang but I think may ara pa plano si Mayor-elect Albi Benitez and Team Asenso sa June may ala kitaya song daw mas madako nga seremonya para sa sino. Okay. So anyway, hulaton tara kung sa noong schedule, Councilor. No, kahapon gusto ko lang ikwaon si mo as part of the Team Asenso kay kahapon na muno ni Mayor-elect Albi Benitez. Siling niya, although June 30 pa siya magapungko, pero ti amat-amat na subong, no, may mga ginabuyan na siyang mga plano niya. And one of those, kagapon na hambal niya gid dito sa Barangay Singkang, ang party sa priority niya, merkado. Kuno kanyo tell us, nano ni ang mga na-discuss yung party sa pagpaayos ang merkado, kag at the same time, ang sa Coliseum, lanang ginatingwaan sang administrasyon na subong, nga tani matigayon na pero may plano si Mayor-elect Albi Benitez ngayon mo na siyang daw trade center nano ang na-discuss ni Councilor? Actually, Action Art, ang Mascara Coliseum, no, ginkantuan na namon ang site sa tong Wibis, no. Nagkanto kami sang Wibis, kaupod sa kay Congressman Greg bilang chairman ng atong transition team, Mayor Albi, and Team Asenso Councilors. Nagkanto kami dito sa site, kaupod sa aton City Engineer's Office. Kabahin man sang mga architects naton nga ang atong Bacolod City architect at dito si Architect GRX Incabo, and of course ang aton nga mga bahin sa katapo man sang kontraktor nga ara sa site, pero wala diri ang mayor kontraktor ato sa Manila. But anyway, ang aton dito nga purpose, gusto ni Mayor Albi makita ang physical kung ano pang aton pwede mahimo dito, because what we have to contend with, no, ang atong dapat nga i-realisar nga may ara kita sang contractual obligation of course sa contractor that encompasses administrations, no. Nagatabok na siya sa mga administrasyon. Does not matter kung na-PRT o nagtapos ang terms sa isa ka administrasyon. But once you have a contractual obligation, may obligasyon ang syudad na that is bound by the terms of that agreement or that contract. Okay. So ang atong nga ginahimo, kabalo kasi Mayor Albi-elect is is an experienced, accomplished, and successful businessman, Action Art. Ang in-explicarya dito sa amon kag sa tanan nga nag-attempt sa itong pagbisita sa site, that a Coliseum is a value-added infrastructure. No, it is not the value, no, sang isa ka lugar. So kung magpaobra ka sa Coliseum, dapat nag-value add ni siya sa imo nga mga infrastruktura nga ara dito. But wala sa payan, ang mapatindog dito is only the Coliseum. It does not add value to anything, no, in that case. So ang importante sa diri, ano bala ang mahimo naton para hindi mangin white elephant ang ini na Coliseum. Okay. So we need to come up with other infrastructure to support that. So sa subong ang paglantaw naton nga gaplano dito ang pamilya Yanson
pagi sa Vallecar Transport Incorporated or VTI nga mapatukod man dito ang syudad sang isa ka South Terminal. Ara dito ang museum nga ginapatukod naman subong ni Negrense Senator Mitsubiri nagapagkasigi man to obra subong, and of course our Coliseum. But Okay. amo na nga ginapangitaan naton sa paagi because the Coliseum is an 800 million project, no? Ginapangitaan naton sa subong ang ini nga proyekto will be attuned to the needs of Bacolod. Okay. Ang subong ang gina-prioritize ni Mayor Albi is our markets. Nakita niya, no? As a matter of fact, amo ning rason nga nagpapili siya sa syudad ng Bacolod bilang mayor kay nagkadto sa Central Market pag nag-ayo dito mga pumuluyo sang sitwasyon nila. So ang aton nga ginalantaw is coming up with markets that are number one, modern, number two, kasi importante sa tanan, ang tao mainganyo nga magkadto sa sini nga mga merkado, making it more economically viable sa mga nagarenta dira sa aton nga mga merkado. Action art. Amo na siyang gusto ni Mayor Alvin nga matabo. Kung makita naton ang ginatawag na to repurpose the loan ng Mascara Coliseum kag ibutang naton, i-invest naton sa aton nga mga merkado, amo nang aton nga ginapang-usisa. Yes. So ini tanan promisa man ini sang Team Asenso naging obra sang tiun sang kampanya. Rest assured nga ang margin na ginhatag or ang abansi nga ginhatag sa pumuluyo sang syudad sang Bacolod kay Mayor Albi Benitez ginapagasugdan ta na ini since day one nga after proclamation. And ang transition team sa idalon ni Congressman Greg Gataya nagtrabaho gid. Kabahin na kita dira Action Art and ang ini nga team na buo na nagasugod na trabaho, nakasugod na kami report kay Mayor-elect Albi Benitez. Okay. And once June 30 will come, the promises of Team Asenso ato na ini pagasuguran na magbunag sa isa ka maayo kat matutuod na pagserbisyo sa pumuluyo sa syudad. Sir, kanyo talas, no, kundi isubong ma-existing nga project in city ang pagpakayuman no, sang merkado, ina siya lugangan pagid under Benitez administration. I mean, may mga dugang dira nga development sa market aside sa sining ongoing projects bong? Action Art sa amon nga pag-experience no, naglibot kami sa tanan nga merkado, tatlo. Namely Burgos, Central, and Libertad markets. Nakita natin ang 50 milyon sa tagsa market is very, very inadequate for the purpose. Masimangkuton mo ang mga aton nga mga tenant nga sa susulod ng merkado, wala sang may pagpagko nga mabansagan kag mainganyo naton ang pumuluyo. Hindi lang sang syudad, but ang mga bisita naton diri nga magkatuhal din sa iban nga parte sa Pilipinas, sa ibang parte sa kalibutan, hindi sila mainganyo magkadto sa atong merkado with this 15 million peso nga mga nga tawag namon pan-aid solution sa problema nga madapo sa merkado. Ang atong nga ginawa nga popular nga mga merkado patakon isa ka maayo, malimpyo, world-class ang facilities ng mga merkado. Kag ini ato ni patigayon on the first 100 days ni Mayor Alvin nga pagpungko. Amo na siya nga ginapangitaan na natin subong sa mga options ang atong nga mayor-elect na pagpungko niya sa June 30 ugto may ara na kita dayon sa mga plano para nga magdalaga na ini action. Anyway, hurato na mo na no, nga at least makita tang perspective kung may ara gin man, at least may pundo na kag ipatuman na lang project so that ma-inform naman ang mga Bacolod noon. But in so far sa imo sir, kundi may ara to daw kada councilors do may gintugyanan gid si Mayor-elect Albi Benitez kay ikaw in charge ni halimbawa ato sa mga puluyan niya do si Councilor-elect Vladimir Gonzales. Sa imo so nga part sir, ano ganing gintugyan sa imo ni Mayor-elect Benitez? Well, actually may ara kami gintugyan during the campaign. But ining mga puluwaton will be our priorities no kung pag-abot sa simpong makapili na kami sa amon ng mga committee ba. So we are now the Sanggunian now is on the at least the majority councilors ng Sanggunian no 8 kabilog ang konsyal ng Team ABB ara kita subong sa level nga ginaistoryahan namon ang mga kinalain-lain na committee ba sa Sanggunian Panglungsod and based also on the trust and the visions na nara sa aton sang kampanya.
Not necessarily sa amon tagsa-tagsa, but of course para sa vision ni Mayor Albi sa syudad ng Bacolod. So Yes. we will be in constant legislative support sa Sangguniang Pangunsod sa mga ginakinahanglan nga mga lihok nga nagakinahanglan sang legislasyon dira sa atong Sangguniang Pangunsod. So we are on the process of determining and kabalo ka mga bag-uaton ng mga konsehal action art ang mga kung andira si Councilor Tabi Saison, Councilor Simple Distrito, si Councilor Pausing na nagpungko sa termino pero kadali pa lang, no? So ang mga eksperyensado, tatlo pa lang naton ka mga konsehales. Ako, si Tabi Saison, kag si Councilor Simple Distrito, kag si Councilor Pausi, amo ni sila ang mga bago. So apat ni kag si Councilor Celia Flor, nung agungan, but Alas 9:11 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline! Amo na, no, insofar kay tisigi-sigi na subong mo ang planning, although may isa ka bulan masubra pa ang nabilin sa karon nga administration, and then hulaton tada kay comes June 30 pa man sila magapungko. So ang platform of government, ang plataporma di gobyerno, amo na yan kay ang kay Mayor Elect Albi nga ginaupdan sumong sang team Asenso. So rigid Councilor, nautod kita, you were saying kay na pasensya na utod. Amo na ang atong kung diin ta subong ara kita sa pagdeterminan sang mga suporta sa legislasyon para kay Mayor Albi. No? So ang Sangguniang Pangunsod nga majority subong amo nang aton nga ginausisa nato ng mga komitiba. And of course pag abot sa first session day tira nato mabalaan kung ano nga mga komitiba ang aton nga ma-assign sa actually mapilian sa mga members of council. Ibalo sa aton mga pumuluyo action art. Yes, The sir. committees are not assigned. They are chosen by their respective councilors. Now ang matabo sina ginabutuhan ina sa mayorya kung nagahatag siyang panugot ang iban nga mga membro sa Sangguniang Panglungsod. So there is no monopoly of siling balang nga kung imo gusto no gina-deliberate ina sa mayoridad sa mga membro sa Sangguniang Panglungsod kung sino nakaangay kag nakakadapat na magtungkol sa sina ang mga komitiba. So there is no monopoly of one councilor there. But Yes, of course yes. ang majority has the option of assigning these committees. Yes, sir. Isa na lang ibalikan ko lang kadali ang Coliseum. Meaning, ang Coliseum, ipostro ni siya yung project, pero more or less, may mga idugang, dira do mo nang gwa niya, sir. Actually, may dugang or may sa capacity. You have to understand that we have also may isa pa ka problema, not just ang atong contractual obligation sa contractor, ang atong term loan agreement sa Development Bank of the Philippines, and thirdly, we also have to contend with the donation, no? Because the property is a donated property coming from Valyatar Transit Incorporated. So we have to also comply with the terms and conditions of the donation. Okay. So kanugon man na, we will be disenfranchising not just anybody but the Bacolod City taxpayer kung hindi natin patuman ang ining mga conditions. Action art. Kanugon man sang oportunidad nga mag-partner kita sa pamilya Yanson, Valyatar Transit Incorporated, na naghatag sila, nag-donate sila 5 hectares para sa sining proyekto. Kag madula man lang kung hindi natin pagpatuman ang terms and conditions sang ginsuktan sang both parties at that time. So we are constantly trying to come up with options for Mayor-elect Albi Benitez and Team Asenso. Sige. So, just keep us posted kag magasunod kami, total medyo lawig-lawig isa ka bulan pa man. Salamat gid sa time, Councilor, ginatag karon nga aga. Salamat gid Action Art and of course sa imo kag sa tanan nga taga-Action Radio and sa pumulo sa syudad sa Bacolod. Madamo ka salamat sa inyong paghatag sa oportunidad liwat kay Councilor Alice Pino na magpungko isa ka dugang termino sa Sangguniang Panglungsod. Madamo ka salamat mayong aga sa inyo. Action Hotline! Councilor Al Victor Espino, tilan tawon tani kung ano gid ang mangin plano, pero ang sa merkado gali may ara plano dira o dugang or idugang ang incoming administration, no? Kay hindi kuno enough walang tawon do hindi mabatsagan man sa mga vendors ang epekto sang ongoing project at 50 million pesos every major market na ton mo.
ang Central Market, ang Burgos, kag ang Libertad Market. Ti gusto ya sang sunod kay Councilor Al Victor Espino nga maplastar gi sa husto nga magnami ang merkado bla nga maganyat ang tao nga magkadto. Hotline. Kaya ber ano nga kuan ining nano ang perspective nano ang plan sina sa ulihi kiti siyempre may mahimo gi sina disenyo amo na balantayan ta. Si Yao Lumich, Totong Apdo kag Lini Nalagon Sason, anak Divine Grace kag G Galas, Aser Sabanal, Vito Edward Alejano kag Ilina Hilia. Good morning and thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa Aksyon are tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.